Subo nga aga, isa na naman liwat ka waterfalls ang ato niya katuan sa Banwa sang Isabela. May nakamuno lang party diri, gani game katuan ta. Gikan Bacolod via South Highway kami nag-agi. Mga isa ka oras nga biyahe kag paglabot sa Hiligaran, pawala na pakanto sa Isabela. Paglabot sa town proper sa Isabela, pabukid na ang direksyon padulong sa Sikatuna. Paglabot sa Libas Detachment, may signage nga Barangay Lima-Lima, patuo ka kag diretso-diretso na. Napak mo kita eh. Paglabot sa Lima-Lima proper, diri na lang kutob ang salakyan. Ibilin kag maglog sa barangay bangod mga bisita. Isa ka guide ang nagupod sa amon, si Pastor Jerry Orbita. May mga tion kuno nga damo ang tao pero kalabanan mga kabataan. Nung damo di ka saka? Oo. Mga Sabado, duming weekend. Ang ba na yun, mga estudyante? Kakinad to de. Gabi ko. Subungaga, wala pa. Wala. Mayo, kami pa lang. Hindi pa lang hunagin. Reserve. Medyo lunangon ang dalan gani mabudlay kung hindi 4x4 ang imo nga salakyan. Mga katubuhan ang malabyan sa palibot. Medyo malawig-lawig ini nga lalaktanay. Gani dapat kung tani, may balon nga pagkaon kag tubig. Amo ni nga tawag nga, wala gin preparahan nga lakat. Lakat lang, may lalakton gali. Wala balon pagkaon. Wala tubig. Wala tubig. Ang gwa, mala. May tubara na. Okay. Dugay-dugay, may nasugata na kami. Boss, iba si Tungay ka. Ay, kapanungay na. Ay, Diyos ko. Ahay, syado ka timing sang pag-advise ni Mano nga nagapanungay ang iya karabaw. Ara na ko mismo sa tubang isang sungay. Ang sungay, ginabubunggo. Iya pa ang sa Pilipino. Ouch. Bad ka, Rabo. Bad ka. Hindi gid man amo sinakalayo ang lalakton o galing talaklaron gani makahalapo. Duha gali kuno kabusay ang ara sa ibabaw. Ha? Adwa ni kabilog? Ay, Yan na paliguan mo ba? Hindi ko rin buwak pumig. Sa karoon lang, saka nyo lang. patsagan mo sa masalangan ko nung sa amo ko ning lawas. Kaya bandayan ng talong. Siguro lang sa pastor pa gano'n, nangala. Mayara pagid sang suba nga talabukon. Samtang nagapalapit, nagagamay ang alagyan. Kung mahulog ka, ang kilid mo talamnan. Doon nahulog ka lang sa rice terraces. May mga tiod man kuno nga ang amo sa ibabaw sang bukid nagapalanaog, kung kisa nagadugsing, nagapanghulog sang bato. Pero kung may tawo, nagapalayo na sila. Maayo lang kay may naagyan na kami nga tuburan nga pwede maimnan. Ano ginagamit pag inupa nun man? Tama na nila ha? Dahon na yan, dahon. Hindi ko kaigo. Yaman? Namit? Tubig is life. At least, naumpawan ang amo niya kauhaw. Gamay na lang gid nga lakat, may mabatian ka na nga hulis ang tubig nga nagakahulog.
tatlo ka mga spots ang ginahulugan sa tubig. Sa atubang sini, may matahong nga rock formation o galing kay medyo maulanon ang panahon sa nagliligad kay inadlaw, medyo lubog ang tubig pero okay gid. Napalibutan ini sa ibabaw sa mga puno sang kahoy. Sa ibabaw kuno sang silinga busay may isa pa gid pero sa ginailigan na mismo sang tubig dapat malabay. Bangod nagakakakas niya nga baga ko, ginpakamaayo ko na lang nga magpabilin sa idalom. Nagkuha na ako sang dobol nga amo ang mabulos akon sa pagsaka sa ibabaw. May isa pa gid tuod kadako nga busay sa ibabaw. Kunyara ka sa ibabaw, matahom ang view sa idalom. Pwede ka mag-imot, parehas ang akon nga double. Ang kinalain sang Lima Waterfalls kay nagasagawak ang tubig nga nagakahulog diri. Mabugnaw ang tubig. Gustuhon man namon magpaligo sa makadali, kinahanglan na magbiya kay nagatalithi, hindi mapaktan base hinali magbulyada ang tubig. Nabitin kami sa siningat tripping sa Lima Waterfalls, gani sa masunod amon iniliwat nga balikan kung mag-ugyo na ang panahon. Ining Lima Waterfalls diri sa may Banwa sang Isabela ang isa lamang sa madamo nga mga busay nga ginatanyag sang Banwa. Aton inalibuton sa marason nga mga episode sang Tripping ni Ruming. Ululupod kita sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.